Principal suspect sa pagpatay kay Claire Gergos nga ginakabighalin sa impluwensyado nga pamilya, lakip sa napasakan sang kaso. Special Investigation Team sa IPPO ginatugyan na sa Iloilo Provincial Prosecutor's Office ang mangin disposisyon sang kaso. Si Zen Kilantao nakatuto. Sa pihak sang pagginuwa sa mga ngalan, nanday anay San Dionisio Iloilo Mayor Peter Paul Lopez, asawa sini nga si Saliha o konsali kag duha ka mga bata sang anay alkalde nga sanday Carlos Paul kag Felix Paul nga kabahin sa mga suspect nga ginpasakaan sang reklamo kaangot sa pagpatay kay Claire Gergos. Nagpamalibad sa gihapon ang Special Investigation Team sang IPPO nga hingadlan ang mga inibangod sa kabalaka sa seguridad sa mga witness. Ang apat ang ginasiling nga kabahin sa napulong nga subject sa murder complaint kun sa diin ang duha ang ginakilala lang bilang John kag Jane Doe o kung wala pa sang tulid ng identity. Tanan-tanan yung mga suspects. As to the participation, either ambal ka nga prime suspect or principal suspects, all of them are considered principal suspects. It's up for the fiscal's office to appreciate and determine ang ginpay nato nga kaso. Una na nga ginpahayag sang SIT nga may impluwensyado nga pamilya nga kabahin sa mga suspect kag isa sa motibo sang krimen nga ginasunod ang pagpangimon. Wala naman ginpatpat sang SIT kung ano ang kahilabtanan sang kada isa sa mga suspect sa krimen. Regarding sa dapat na dili nga kaso tanan sa fiscal's office, mabudlay nga mag-atong ka mag-asad ng statement. Statement. At for the statement regarding the ay makakagorder kita sa fiscal. Nagpagwa man sa reaksyon ng Police Regional Office 6 angot sa Claire Gergos murder case. We respect kung ano man ang desisyon sa aton nga SIT nga wala gindaybol sa mga pangalan, considering na nag-request ang family ni Claire Gergos na as much as possible hindi na pag-i-tackle ang issue. And of course, those individual na ginpangalanan sang aton nga Special Investigation Team are still considered innocent. And pagkatagaan man na sila ng due process. Sa Facebook post ng isa sa mga anak ni Anay Mayor Lopez nga si Christian Paul Lopez, kaangay nga ginsabat sini sa pagkadalayag sang ila pamilya sa kaso nga pagpatay kay Claire Gergos dala panindugan nga sila mga negosyante kag hindi mga manugpatay. Gintungaan sang GMA Regional TV 1 Western Visayas nga makuha ang bahin sang anay alkalde kag asawa sini paagi sa ila social media account apang wala pa sang nahatag nga sabat. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, 1 Western Visayas.